The world is set para sa isang makasaysayang yugto sa football. Mula sa host nations, United States, Canada at Mexico, ihahatid namin sa inyo ang bawat goal, bawat sandali at bawat tagumpay. Manatiling nakatutok para sa mga balita at updates ng FIFA World Cup 2026. FIFA World Cup 2026. Dito lamang sa Bombo Radio Philippines. Let's go! Naghilinugyaw ang mga Mexicano matapos ginlutos ang host country ng Mexico ang South Africa sa score nga 2-0 sa imbukadang hampang sa FIFA World Cup 2026. Nag-umpisa ang ilahampang mga alas 3 kay nasang kagahon kag natapos pasado na alas 5 subong kaagahon. Ang unang naka-score sa Mexico amo ang 29 anyos nga forward nga si Julian Quiñones sa ikasyam nga minuto. Ini nga opening goal among pinakadasig nga first goal sa World Cup nga na-record halin sang 2006. Sa ika-67 nga minuto, ginpasundan ini sang goal ni Raul Jimenez. Naghilibion si Jimenez matapos nga nakascore na gidman para sa iya pungsod sa iya ika-4 nga appearance sa World Cup. Ini nga pagkatubangay sang Mexico kag South Africa sa Group A. Amo ang rematch sa ila opening match sa 2010 FIFA World Cup sa Johannesburg. 16 katuig nang nagligad. Sa piyag na bahin, duwa naman ka red cards ang nabaton sa players sang South Africa sa opening match. Ining unang ation nga may team nga nakabaton sang duwa ka red cards sa hampang sa World Cup. Halin sang natabo man ini sa Netherlands kag Portugal sang 2006. Antes ini nga opening match, masobra sa 80,000 nga football fans ang nagdugok sa Azteca Stadium o kanang Mexico City Stadium magud magtambong sa opening ceremony. Nanginhayla ang performance ang Colombian superstar nga si Shakira kag Nigerian singer nga si Burna Boy. Gin-perform nila ang Day-Day nga mga official anthem nga ila ginsulat para sa tournament subong nga tuig. May duwa pa kaibahan nga opening ceremonies nga balantayan sa duwa kaiban pang host countries nga mo ang Canada kag Estados Unidos sang Amerika. Sunod naman kay Bombo correspondent Julius Besejos Lerdon, direkta sa Guadalajara, Mexico. Nagalumapaw subong ang World Cup fever bangod sa pagtililipon man sa mga football fans gikan sa nanaytuhay nga bahin sang kalibutan. Hugot naman ang ginapatuman nga seguridad sa nagkalailain nga mga venue sa gud maprotektahan ang tuman kadamo nga tawo gikan sa anuman nga pagpangsabotahe o kon pagpangatake. The Mexican government declared po na walang pasok kasi dahil sa opening ng World Cup. So, random na ramdam dito ngayon kasi ika nga nagkaroon na ng 2 points or 2 goals ang Mexico kontra South Africa na talagang happy lahat. Lalong-lalo na yung mga Mexican na fanatics ng football. Halos lahat po dito ay masaya dahil sa host country. Mayroong venue po dito sa Akron Stadium sa Guadalajara. At saka maglalaro dito ang Mexico kontra South Korea this coming, I think, July 16. Yeah, I think July 16 maglalaro. So far, sa ako hindi ko naman talaga nagbabay ng ticket, nanonood na lang ako ng live kasi nga sobrang mahal. Sa ngayon, kasi sa 3 bansa na nag-host ng World Cup, Mexico is most affordable. Talagang mas mura dito kaysa kumpara sa Canada at sa US, pahirapan pagkuha ng visa. Pagdating dito sa ang kabainsang report ni Bombo International correspondent Julius Besejos Lerdon, direkta sa Mexico.